PRO6 Director Brigadier General John Bulalacao nangin emosyonal sa ulihisin nga flag racing sa Campo Delgado. Nakatutok, John Sala. I took the blows and did it my way. Nangin emosyonal si outgoing Police Brigadier General John Bulalacao sa pinakauli sini nga paghatag sang mensahe bilang Regional Director sang Police Regional Office 6 sa flag raising ceremony sa Campo Delgado kainasang aga. Masobra isa ka tuig nga nagpungko bilang tagpamuno si Bulalacao sang PRO6. Apisar nga magaretiro na inikadungan sang iya kaadlawan sa Hunyo 27, ginpasiguro sini nga magapadayon ng maayo nga serbisyo sang kapulisan sa bilog nga rehiyon. Our work does not only bring food onto our table, it also paves the way for the realization of our dreams. Ito din ang nagbibigay dangal sa ating mga sarili. There is no reason therefore that we will not give our best and make sacrifices. Ginkumpirma ni Bulalacao nga sa isa kapag sinapol sa Malacanang sang damlaglang gintanyagan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga police retirees ang pwesto sa gobyerno apang suno sa iya wala pa inisang plano nga magbalik sa obra matapos magretiro. Yung sa armed forces nagtayo ako nakaganong lang kasi talagang wala akong plano magtrabaho ulit. Besides, nakiusap talaga sa akin yung aking pamilya na kung pwede, magpahinga muna ako. Apisar wala pa sang pinal nga listahan sa mga talos kay Bulalacao, nagagwa ng mga ngalan ng General Escobal sang Police Security and Protection Group, General Ferdinand Divina, Deputy Director for Intelligence, Police Brigadier General Rene Pamusmusan, Director ng Service Support Group sa Campo Crame, kag Brigadier General Joyet Esquivel, Director sang Quezon City Police District. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.